Mayong gabi sa tanan. Yaring ato mga intensiones para sa pagsulog naton sang anticipated mass sa kapistahan sang Senyor Santo Niño. Prayers for the soul of Romeo Tabuyok Sr. offered by Azucena Tabuyok. Prayer for the soul of Michael Angelo Capaducio offered by Nanay Kiching. Prayer for the souls of Gregorio Patria Jr., Consejo Patria, Gregorio Patria III, kag Joel Patria Sr., offered by Patria Ledesma family. Prayer for the souls of Felipe Capauan, kag Gloria Capauan. Salvador Roque, Ligaya Roque, Mila Kerrer, kag Adolf Vitor, offered by Linda Grace Roque and family. For the soul of Gertrudes Lola Odette Pison, offered by Britannia family. For the souls of Leonardo Talanas Sr., Teresita Talanas, Jesusa Talanas, kag Leonela Kamangunan, offered by Mr. and Mrs. Leoneda Hualde. For the souls of Rosario Yudelmo, kag Isidro Yudelmo, Primitivo Capauan, offered by Mr. and Mrs. Rhea Capauan and family. For the souls of Gertrudes, Estanislao, Dolores, Estrella, Josefina, Jose Pison Jr., Jolix Pison, Janet Pison, Dolia, Wenceslao Capauan, kag Jeffrey Capauan, offered by Gracia Pison. For the soul of Maximino Mendote, offered by Mendote family. For the souls of Jose Pison Jr., Janet Pison, kag Jolex Pison, offered by Eliza Pison and family. Thanksgiving is offered to John Nino de la Cruz on his birthday, last January 19. Thanksgiving is offered to Mrs. Leia Sabidalas on her 49th birthday on January 20, offered by Gazon Sabidalas family. Thanksgiving is offered to Julius Nino Pison on his birthday on December 22, offered by Julis Marie Bilyasa and family. Thanksgiving is offered to Alea Bernadette Tabuyok on her 18th birthday on January 23, offered by Tabuyok Ledesma family. Thanksgiving is offered to Miss Nilida Tamises on her 80th birthday on January 24, praying for good health and more blessings, more birthday to come. Thanksgiving is offered to Tauro family for the blessings received and good health, offered by Gigi Biguna. Kaya niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha and family, Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family, Mr. and Mrs. Arnaldo Amoyot and family, Magding and Nining family, Miss Nilida Tamises and family, Mr. and Mrs. Leonor Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Mila Robledo and family. Mga utod, sa lugon naton, si may dako nga kalipay, ang pagpasalamat sang pesta sang Santo Niño sa sininga adlaw. Ang pagsaulog nagapahanomdom sa aton nga ang ginharian sang langit ginabaton subong sang pagbaton sa mga bata. Ini wala ginapanag-iyahan kundi ginabaton nga may kalangkag, kasadya kag pagpasalamat. Kita ginaagda nga abi-abihon ang mga bata kag ang magagmay nga mga tawo, ang mga kubos kag ang wala sing tingog sa katalingban.
Ang aton celebrante amo Sir Reverend Father Julius Jacobres. Paliyog tindog ang tanan kay puod sa pangkanta sa aton pambukas nga pag-ambahanon sa pagdayaw kay Senyor Santo Niño. Upod sa aton mga intensyon, magasugod kita sa aton selebrasyon. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, ug sang Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag naman sa imo. Ugod na mangintakos kita sa pagselebrar sa Santos Kamisa, kilalahon nato nanay aton mga sala. Tanan, nag-confess Para ko sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako matuod sa unahuna, sa pulong sa buhat kay sa pagpatumbaya. Sakon sala, sakon dako nga tud nga sala. Busa nagawampo kay Santa Maria Birhen gihapon. Sa tanan nga mga iles, tantos. Kay sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. kabay nga maluoy sa aton Dios nga mahagahom kag sa napatawad naton mga sala. Pwede nga kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
sa Diyos sa kaitasan. Himaya, himaya, sa Diyos sa kaitasan. O Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa amay. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nga nagawalan sa mga salasang kalibutan. Maluoy ka sa amon. Ikaw nga nagawalan sa mga salasang kalibutan. Patunaw amon pag-amon. Ikaw nga nagalingkod sa tuos ang Diyos kamay. Maluoy ka sa amon. Himaya, himaya, sa Diyos sa kaitasan. Himaya, himaya, sa Diyos sa kaitasan. Tungod kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas. O Hesukristo, upod sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos na Amay. Himaya, himaya, sa Diyos sa kaitasan. Himaya, himaya, sa Diyos sa kaitasan. mga muyo kita. Ulangit nun nga may itugot nga kilalaho namon ang imo anak nga bugto nga anak. Bisan sa pagpaubos ang iya tawhanon nga ugali, simbahon namon siya bilang gamhanan nga Dios. Bisan sang nagpakita siya subong maluya nga bata, sundo namon siya sing makinasing kasingon. Bulingi kami agad batunon namon ang iya ginharian, subong nga may kalangkag sa isa ka bata, kag ang padya nga ginsaad sa mga mapainubuson. Napangayo namin ini sa imo, pagi ka Hesus Kristo, imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo. Dios sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang mga tao nga nagalakat sa kadudulman nakakita sing dako nga kapawa. Nagapiyo sila sa duta sa mga landong, pero karon ang kapawa nagasilak sa ila. O Ginoo, ginatagan mo sila sing dako nga kalipay, ginhimo mo nga magmalipayon sila, magahugyaw sila sa imo ginhimo, subok sang ginugyaw sa mga tao nga nagaani, ukon magpartida sila sang inagaw nga mga manggad. Kay ginbali mo ang gota nga nagapugat sa ila, tagang baston nga naganot sang ila mga baga. Ikaw, o Ginoo, ang naglutos sang pungsod, nga nagtigos kag nagmintaha sang imo mga tao, subong sang imo paglutos sa tuanay sa mga hangaway sang Midyan.
ang mga butas ang nagpanggubat nga mga hangaway, kagtanan nila nga mga bayo nga nabulit sang dugo, pagasunugon sa kalayo. Ang isa ka bata, matawos sa aton, ang isa kanak, ginuhatag sa aton, kag siya, ang aton mangin Pangulo, pagatawgon siya, maalam nga manuglaygay. Damanan nga Dios, amay nga wala sing katugtuban, amay sang paghidait. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang tanan nga katawan bisan din nakakita sang pagdaog sang aton Dios. Ang tanan nga katawhan bisan diin nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Magkanta sing bagong ambahanon sa Ginoo, kay nakahimo siya sa magatilingala nga mga butang. Gisaya kaugalingon nga dawom, balaan nga kusog, nagdaog sila. Ang tanan nga katawhan bisan diin nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Ginbantalas sang Ginoo ang iya pagdaog, ginpala niya sa mga pungsod ang iya dahom sa pagluwas, gintuman niya ang iya mga saad sa mga tao sang Israel, nga may mapnaglunon nga gugma, kag tunong sa ila. Ang tanan nga katawhan bisan diin nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Ang tanan nga katawan bisan din, nakakita sang pagdaog sa aton Dios, magkanta kamo sa kalipay sa Ginoo, ubgos nga duta, daog siya sa mga bahanon, kag mga paghinugyaw. Ang tanan nga katawhan bisan diin nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Magkanta kamo sing pagdaog sa Ginoo, nga ginaupdan sa mga arpa. Magpapal kamo sang sunat sa mga arpa, upod sa mga trompeta, kag mga kumpeta. Maghinugyaw kamo sa tubangan sang Ginoo, ang hari. Ang tanan nga katawhan bisan diin nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Ang pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Epeso. Mga utod, magpasalamat kita sa Dios kagamay sang aton Ginoong Hesukristo. Kay iya kita ginbugayan sa aton paghihusa kay Kristo. Paagi sa paghatag sa aton sang tagsa ka espirituhanon nga mga bugay gikan sa kalangitan. Sa wala pa matuga ang kalibutan, ginpili na kita sang Dios nga mangin iya sa kay Kristo. Agud mangin balaan kita kag wala sing kasawayan sa iya atubangan. Tungod sang iya gugma, ang Dios nagpatot na nga daan nga paagi kay Hesukristo, kita mangin iya mga anak. Amo ini ang iya nahamutan kag kabubuton. Dayawon naton ang Dios tungod sang iya mahimayaon nga grasya nga iya ginatag sa aton paagi sa iya hinigugma nga anak. Sa sininga kabangdanan, halin sa pagkabati ko, nanungod sang inyo pagtuo kay Ginoong Hesus, kag sang inyo gugma sa mga tumuloo. Wala ko maguntat sa pagpasalamat sa Dios tungod sa inyo. Ginadumdum ko kamo sa akon mga pangamuyo, kag nagapangayo ako sa Dios, sang aton Ginoong Hesukristo, ang mahimayaon nga amay, nga iya ihatag sa inyo ang Espiritu, nga mo ang maghatag sa inyo sing kaalam, kag magpahayag sa inyo sang Dios, agud nga makilala ninyo siya. Nagapangayo ako nga ang inyong mga hunahuna, mabuksan kag makita ninyo ang iya kapawa, agud inyo mahibaloan, kung ano ang paglaom sang iya pagtawag sa inyo. Kung dawano kabugana ang makatilingala nga mga panublion, nga iya ginsaad sa iya tumuloo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan.
pulong sang Dios nangin tawo, pagang tanan nga nagbaton sa iya, iya ginatagan sing kinamataro nga mangin anak sang Dios. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Malasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, O Ginoo. May mga tao nga nagdala sang mga bata sa kay Jesus, agud iya sila matandog. Pero ginsaway sang mga gintuton-an ang mga tao nga nagdala sa ila. Sang matulopangdan ini ni Jesus, naakig siya kag nagsiling sa iya mga gintuton-an. Pabayin ninyo ang mga kabataan nga magpalapit sa akon, kay hindi ninyo sila pagpunggi. Kay ang ginharian sang Dios iya sang mga kaangay nila. Doon pa man ninyo ini. Ang bisan sino nga hindi magbaton sang ginharian sang Dios subong sang isa ka bata, hindi gid makasulod sa amuman nga ginharian. Dayon ginkugos ni Jesus ang mga kabataan. Iya gintungtong iya mga kamot sa tagsa-tagsa sa ila, kag iya sila ginbendisyonan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Jesucristo. Mga utod sa sining aton selebrasyon sang Santos nga Misa, kakon sa diin gina sa ulog naton ang kapiestahan ni Senyor Santo Niño. Ang aton balasahon ilabi na gid ang aton ebanghelyo nagahatag sa aton sang ehemplo sang panimuot sang isa ka bata nga amuman ang ginapaabot sa aton kun ini ka ang tanan sa aton relasyon sa Dios. Gani nga sa sining aton pagpamalandong, kuhaon ko lang ang duha ka puntos sang aton ebanghelyo na kung sa diin pwede naton malantaw man ang aton nga kabuhi. Una, ang kapasidad sang kabataan nga padayon nga magsalig sa ila mga ginikanan. Bisan pa ano kabudlay sang sitwasyon, bangod kay wala sila sang may mahimo, kag wala sila sang panguyaputan, kundi nga ang mga kabataan nagasalig kag nagapanguyapot sa ilang mga ginikanan kay on their own hindi sila makasarang. Amo ini ang una naton nga pagpamalandong. Kag ang ikaduha, ang kapasidad kag ang pagpamalandong naton nga sa panugyan ni Jesus nga hindi naton pagbalabagan ang mga kabataan, no? Pagpalapit sa iya. Amo ina ang duha naton kapag pamalandong. Una, ang panugyan ni Jesus nga katulad sang mga kabataan nga nagasal sa ilang mga ginikanan, amuman ini ang aton niya nga pag nga aton kaangtanan sa Dios, aton personal na relasyon sa Dios nga dapat kita mangin masinaligon sa Dios. Akon personal nga eksperyensya kag para sa akon ay pagpanghangkat man sa akon mismo bisan parit na ako, no, nga magpadayon nga ay padalumon pagid ang akon pagsalig sa Dios, no. Akon personal experience dito sa Mandurriao sa ospital sa Western Visayas, no. There was a time nga gin-request ako emergency bangod kay siguro ang chaplain hindi nila makita, no. Ako ang nagbadlist kay daw may nabungguan dadtong nagabike dito ayon sa may Pabiya, tigulang naman, no. So nagkadto ako kag ara sa emergency room ang nabungguan, no. Kag ginaambubag na lang no. Ginaambubag na lang kay
tigulang na ti siguro na ano gid no ayhan do critical gid ang iya sitwasyon. So gin badlisan ko pero sang pagpauli ko ang akon nga pamalandong amo ini kagusto ko i-share sa inyo no bilang angot man sa aton una nga pagpamalandong no ang ang dapat nga pagdalom nga pagpanguyapot sa Dios katulad sa mga kabataan nga dalom nga pagsalig sa ilang mga ginikanan o kon pag-dependent sa ilang mga ginikanan. Ano ang pagbalik ko? Dulong nakupuli sa seminaryo sang nagsugat sa akon. Hindi ko gugwanta, no? Sa sitwasyon sang emergency room. No? Ang nagasinrambilad lang bla, no? Nga mainit, nga kada isa may ara da sa tira, sa ano kanina, sa katre, nga ihan wala kabalo kung ano nga san una sila makasaka dito sa ano. Dira lang ya, akong personal na iya ha. Tapos, ang next ko nga ginapamalandungan, silingka mo nino, ang iba na ihan pila na da kadlaw, no? Tapos, pero sa sina nga sitwasyon, padayon sila nga nagasalig sa Dios, no? Nga ginaampo nila ang ila masakiton nga magaayo kagayhan ang ginaampo nila nga makahalin na to sila sa kwarto biskan sa ward lang, no? Pero hindi lang sa emergency room. Nga padayon lang nga nagatuo kag nagalaom sila sa Dios, no? Siguro grabe, no? Ako niya personal ko ni naglabay sa akon na kag tatak sa akong tagipuson asa subong. Siguro kun ako to, hindi ko mo mamuyayaw na ko to yan. Mangakig na ko to sa Diyos, no? Nga amutong sitwasyon, nga dugay, nga muna bla, no? Pero ang mga dito sa sitwasyon nga ato, may mga tao nga sa sina nga sitwasyon padayon sila yang nagasalig sa Diyos, no? Kag bisan sa sina nga sitwasyon wala malingkang ang ilang pagtuo sa Dios. Nga ako na kuya, no, bisan pari ko tuguro, na pari ako gali, no. At sa sadto nga sitwasyon di na ko tuya, no. Masurrender na ko tuya. Nakon sayo ron mas grabe pagit gali ang ilayang sitwasyon, ang ilang pagsalig kag pagpanguyapot sa Dios, no. Kag para sa akon amo na, no. May mga tao nga ayhan sa aton adlaw-adlaw nga kabuhi mangin gikanan sa aton inspirasyon nga magpadayon ang aton nga pagsalig sa Dios, no, bisan sa kabudlayan, no, aton gamay-gamay lang nga akuan ano kita sa Dios, pero sa sinang mga sitwasyon la na dito, no, nga padayon pa sila sa gihapon nga nagasalig sa Dios nga mag-ayo ang ilang masakiton ayhan biskan sa hindi lang bisyan sa putot lang anay nga paglantaw nga makahalin lang sila sa ward no sa ila sitwasyon, no, nga galaom kag amo na, no. Ano ay hanang aton iya, no, ang mga sitwasyon nga kung sa diin gin padalom kag gin pabaskop sang Dios ang aton pagsalig sa iya, no, ay han nagaabot niya may kun kaysa nagakalingkang man kita sa pagpanguyapot kag pagsalig sa Dios bangod sang mga paghangkat kag mga trials kag problema sa aton kabuhi kabay pa nga ang aton debosyon kay Santo Niño amo ang maghahatag sa aton sang kusog kag kaisog nga bisan sa sinang kabudlayan naton katulad sang bata, no, magpanguyapot kita sa aton mahal nga Dios, no? Magpanguyapot kita sa aton mahal nga Dios. Ang ikaduha nga pagpamalandong amoy ni, no? Ginhambalan ni Jesus ang mga gintutunan niya. Hindi ninyo pagbalabagi ang mga kabataan nga magpadapit sa akon, no? Ayhan sa aton nga kabuhi, no? May mga tinion nga kung sa diin nakahambal kita o kung may ginbuhat kita sa aton isig katawo nga nagpapalayo sa ila sa Dios, no, nga naglabnaw bala o kung nagtahaw ang ila pagsalig sa Dios bangod sang aton
panimuot, bangod sang aton nga. Wala kita bala nagdala sa ila papalapit sa Dios, kundi kita pa nga nangin upang nga magpalapit sila sa Dios, no? Sa ano ayhan nga mga instances sa aton kabuhi, no? Sa aton sulod balay, sa aton ulubrahan, o kung sa aton katilingban, ano pala ang aton mga ginpanghambal? Ano aton nga mga ginpangbuhat? Nang aton isigatawo na wala nagpalapit sa Dios. O kung nangin upang kita, no? Sa pagpalapit sa mga tao sa Dios, no? Katulad sining mga gintutunan, ginpungga nila ang mga bata na magpalapit kay Jesus. Kag ang Dios nagsiling, si Jesus nagsiling, hindi niyo pagpunggi sila nga magpalapit sa akon. Ayan kanami man nga pamalandungan, no? Ang ikaduha naton nga pagpamalandong, ano ihan naton nga mga batasan, ang aton mga panimuot nga o kun aton mga ginabuhat nga nagaupang sa aton isigkatawo, aton mga miyembro sang pamilya, o kun upod aton sa katiling banderi, no? Aton mga abyan, o kun upod ta sa ulubrahan. Ano ay hanaton mga ginabuhat nga kita mismo ang nagaupang sa ila nga makita nila ang Dios, upang nangin upang kita nga makapalapit sila sa Dios. Ano ang aton mayhan ginahambal o kun mga ginabuhat, no? Nami na pamalandungan, no? Kakabay pa nga ang aton devotion sa aton Senyor Santo Niño, mangin mabinantayon kita sa aton ginahambal o kung sa aton ginabuhat, kay basi ang aton ginahambal o kung aton ginabuhat sa aton isikatawo, amo ang mangin kabangdanan nga ang mga tao hindi magpalapit sa Dios. No? Pamalandungan naton ini magnukita tanan sa pagpahayag sa aton pagtuo. Nagatuo ako sa Sa Diyos Dios. nga may makagagahom sa tanan, magbubuhat sang langit kay sang duta. Nigato ko kay Kristo ay anak nga bugtong nga aton Ginoo. Kagin panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Gimbunag ni Santa Maria Berhen. Ginsaki sa ni Poncio Pilato. Ginasa sa krus na patay kay ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kinigalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sa tanan. Gikan didto magkaripa siya luwat sa pagkum sa mabuhi sa mga minatay. Nagatoko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Sa pagsaulog naton sang piyesta ni Senyor Santo Niño, mga muyo kita sa Amay, ngayon kita na mahamutan bilang iya mga anak. Ipangamuyo naton ang mga kabataan, agulyo bendisyonan sila sang Dios. Ipangamuyo man naton ang mga ang pulong sang Dios mangin iwag kagkusog sang aton kabuhi. Sa kada pangamuyo ang aton sabat, Ginoo dungga ang pangamuyo sang imo mga anak. Ginoo donggang pangamuyo sang imo mga anak. Para sa gobyerno, simbahan kag mga civic organizations, kabay pa nga sila magpanikasog, agod mahatagan ang mga kabataan sang kalanon, proteksyon kag maayo nga edukasyon, kabay nga ipaiway nga mangin biktima ang mga kabataan sang droga kag kapintas sa mga gulang na mga muyo kita. Ginoo donggang pangamuyo sang imo mga anak. Para sa mga buluhaton sang Pontifical Missionary Work of the Holy Childhood, kabay pa nga matunduan sini ang mga kabataan nga magpangamuyo kag maghalad sing bulig kag sakripisyo para sa misyon, mga muyo kita. Ginoo donggang pangamuyo sang imo mga anak. Para sa pagsaulog sang piyesta sang Santo Niño, kabay pa nga mangin masadya kag makahulugan ini, kag maghatag sing inspirasyon sa amon nga hatagan sing pagtamod ang mga kabataan kag ang magagmay nga mga tawo sa katilingban, mga muyo kita. Ginoo donggang pangamuyo sang imo mga anak. Para sa pagsaulog sang National Bible Week, kabay pa nga magpamati, magbinag-binag, kag magpanaksi kami sa balaan nga pulong paagi sa pulong kag sa buhat, mga muyo kita. Ginoo donggang pangamuyo sang imo mga anak. Kag sa hipos, iupod man naton ng aton personal nga intensyon.
mga muyo kita. Ginoo, donggang pangamuyo sang imo mga anak. Diyos nga ba na may pamati nga amon pagampo, kabay nga batunon namon ang imo ginharian nga may kalangkag sang isa ka bata, kag sundon namon permi ang imo pagbuot. Napangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. We will drink the cup, we will win the fight, we will stand against the darkness of the night. We will run the race and see God's face and build the kingdom of love. Do not fear, for I am with you. Be still and know that I am God. We will drink the cup, we will win the fight, we will stand against the darkness of the night. We will run the race and see God's face and build the kingdom of love. Palihog magtinog ang tanan. Pangamuyo ka ba mga utod, agad niyang akon kaganginyo sakripisyo, mahamutan san Diyos, amay nga makagagahom sang tanan. Batunod ta sa ginong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kanayawan kamayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kag sa bugos niya nga simbahan. O Ginoo amon ginasaulog karon nga adlaw, ang nga may kalipay ang buhi nga pagtuo, ang misteryo sang pagkabata sang imo anak, kabay pa nga mapahauli kami sa imo paagi sing sakripisyo nga nagahatag sa amon sang ikasarang sa pagsimba sa imo sing nagakaigo. Inapangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong aton Dios. Takus kag angay gid. Takus ka gangay gid, igo ka magpuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon kag sa tanan nga doog, magpasalamat kami sa imo, Ginoo Santos nga Amay. Gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo, kay bisan nagakabuhi siya sa gihapon upod sa imo dira sa imo himaya. Si Kristo nga Ginoo ginpakita sa amon sa bag-o nga paagi sa makatalanhaga nga misteryo nga amon ginasaulog karon nga adlaw, bisan nga wala sing may nakakita sa iya himaya, subong Dios karon makita gid siya subong isa sa amon. Imo siya anak sa wala pa ang mga panahon, apang karon nga adlaw natawol siya sa nga panahon sa pagtingob sa tanan nga mga tinuga sa idalom sang iya pagdumalahan, sa pagpatindog sing na mga napukan, sa pagtuytoy sa mga katawhan nga nabihag sang sala, pakadto sa imo langit non nga ginharian. Gani upod sa mga angheles sa langit, nagabansag kami sa imong himaya nga nagasiling. Saan mo, ang imoong Diyos sa mga ihasik mo. Puso ang langit kag ang tutas ang imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana.
Santos ikaw katuod o Ginoo kag tuburan sa tanan na pagkasantos gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos sa mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kay dugo sa among Ginoong Kristo. So wala pa siya gitugyan sa kamatayan nga ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha agin pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, ngin panagtag sa imo gintuton ani nagasiling, magkuha ang matanan kag magkaon sini kay nimong akon lawas gitugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis, nga nagapasalamat liwat, kag ipalibot sa mga itutonan nga nagasiling, magkuha kamatanan, kag manginom sa sining kalis, kay namang kalis sa akong dugo, ang dugo sa bago kagulay kitapusan nga kasugtanan, nga igawla para sa inyo, kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Imo anyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, mahalin ka, o Ginoong Jesus. Ganyo amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kagining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sa kandumanan sa pagamatay kapag kabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay kami ginkabig ang mga dako sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nilapnag sa buong sa kalibutan. Impitasa sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan na kaparian. Dumduma mga sakop sa among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom hamabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabian, batuna sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, diri karon nagatambong agud nga maambit naman ang kabuhing nga wala sing katapusan. Magdayo kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen Elohisang Dios, upod kay San Jose nga bana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kadara sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, amay nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan na dugog kag himaya, sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo, kay gintudlo niya sa aton. Tamay namon kay arakan sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, o
Lusod mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Ang tagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Agpaligo na kami sa tanan na palaligban. Samtang nagapaabot kami sang balahan nga adlaw nga amon ginalauman. Nga magabalik sa Yesu Kristo. Nga amon maluluwas. Ginoo sa Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles ng pagidayat, kinabiling ko sa inyo. Akong pagidayat, kinahatag ko sa inyo, hindi pagdamdang anong mga sala, kundi pagtuos ang imong simbahan. Nagsusay maging siling at agis sa pagidayat kapag iusa. Ikaw ang nagakabuhi kay nagahari sa tanan ng mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Pagidayat sang Ginoo, yarag yapon sa inyong tanan. Kagyaraman sa imo. Tagay kita sang tanda sang pagidayat. Ordenos ang Diyos na nagawalakan sa mga sala sa kalimutan. Maluoy ka sa amon. Ordenos ang Diyos na nagawalakan sa mga sala sa kalimutan. Maluoy ka sa amon. Ordenos ang Diyos na nagawalakan sa mga sala sa kalimutan. Atagan mo kami sing pagidait. Yan si Kristo, ang Kordero sang Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, nakatakos nga magsulod ka sa kunpulian. Papahimitan lamang sa kapulong kaya mag-aayong akon ka lang. Handog sa akon tagipuson nga ikaw akon Sa- nga sa- mabaton sa matud mo nga presensya sa banal nga Eucharistia. Akong hindigit matigayon, magkarik ka, Jesus, sa ginhawa